Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa aton mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Las 4:56 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Mayong hapon naman Bacolod Gabugos nga Pilipinas. Action Reports Afternoon Edition. Inyo ka aksyon Marlon Hidaboya. Yari kita sa PETSA 7 na. Miyerkules nga pagpangalakad sang inyo sa nga palatunturan. Una nga Miyerkules sa bulan sa Abril tuwig 2021. Inyo ka aksyon Marlon Hidaboya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Ang mga balita nga naghugana sa mga adlaw kung ano ka paang sang tiyempo. Amo man sila kasingke sa mga naghinuganas kag nagabagos-bos ka mga balita sa bahin sang lokal. Pinakadako nga balita ining pagpatay sa 4 ka mga persona sa sulod sa isa kapuloyan sa Gardenville Subdivision, Barangay Tangob, Siyudad sa Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. May isa ka ginatawag nga person of interest ang ginibitar na sang atos rin nga mga katapo sang otoridad. Dito siya na tultulan sa Barangay Bunga, Banwa, San Don Salvador Benedicto, sentral nga bahin sang Negros Occidental. Ginsugat sa mga kapulisan kag subong. Ari na nagapadulong diri sa isa ka police station sa sudad sa Bacolod. Hindi lahog-lahog nga paghimo sang krimen. Hindi basta-basta naragatan sa ding 4 ka mga biktima. Ang makaluloy diri maka-aksyon bagod mayara pa sang minor de edad nga bata. Nakalagipan sa ginpatay. Ato ni balaon dugay sa report sa ato sa mga action unit reporters ang pagpresentar dayday sang sering labing ulihing update sa sering update sang makasilid ni nga krimen kung balan nano ang panaysayon sang sering person of interest nga ginibitar sa mga katapo sang kapulisan. Person of interest
amo din sang persona nga ginapatihan sa mga otoridad nga maihibalo sa krimen. Pwede nga siya ang makahatag sang nagakaigo nga impormasyon agod makilala ang naghimo sang krimen. O kung pwede man nga sa ulihi, depende sa dalagan sa investigasyon sa mga otoridad, pwede nga siya mismo amo ang mangin sospitsado sa krimen. Una sa balita, una sa aksyon. Steady lang diri sa Aksyon Radio Bacolod. Dugay-dugay ato sa nga patrol. Nagatutok sa siring development. Angot sa ginasiling ginakabig massacre, man apat gid nagkalabatay. Ang pagpatiyam na kaaksyon lonsagin panglampusan sang matig ang abagay. Man ining area sang Gardenville Subdivision, isa sang pinakalayo nga purok nga nasakpan sa barangay Tangob Surad sa Bacolod. Sa ulunhan sa nabukid nga porsyon may mga malapad-lapad na nga mga kadutaan. May ara pa nga ni porsyon nga may tanom pa nga tubo. Ag sa unhan pagisina, amo na ng purok kabalagnan. Amo nang pinagkakatapusan nga purok sa barangay Tangob sa sentral nga bahin. Nakita bang kayo sa ato sa mga kaaksyon sa coverage ng DYEZ Action Radio Bacolod kung ano ang sitwasyon sa lugar. Laka-laka na niya mga puluyan, man subdivision, lapad sa compound sa balay nga giluntaran sa krimen. Amo itong ati siguro way insigida matukiban kag matalupang dan bala sa mga tao nga nagalabay sa among lugar. Ulihin na lang natukiban. Ang nagkalabatay na ining apat arang ka mga persona sa sulod sang compound kag sulod sang balay sa siring area. Kinapatihan sa mga otoridad nga naglipas ng pilakadlaw sang ginhimo ang krimen. Standby lang, tutok lang, diri sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Ano pagid ang pinakatalulupang doon nga balita sa mong adlaw? Ang kaso sang COVID-19 daw hindi nagid matatapan, daw hindi nagid maintindihan, kag nagatuga nagid sang tuban nga peligro sa aton tanan way napili. Unahon naton makaaksyon sa bahin sa surad sang Kabankalan. Nagin padulungan ta sa mga adlaw. Grabe ang golpiyada nga pagbutyog sa COVID-19 active cases. Sa Kabankalan sila sa nga record as of kahapon April 6. Karong datos gin pagwa sa mga lamang nga April 7. Sa isa lamang kapagbagwa sang resulta makaaksyon 25 ka mga tao ang gitapikan sang kagaw. Una sa balita, una sa aksyon. Kag ang talalupang doon diri sa 25 mga kaaksyon, 15 ka mga nagpositibo nagpamulang pa sa barangay Andulawan, Banwasang, Ilog. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Masako-sako subong si Mayor Pedro Zayco makaaksyon sa pag-akto sang sading liwat na naman nga pagbalik sang palaligban kag problema sa surad sang Kabankalan. Ay mat-amat naman kutani nga naggaganagan ng kaso, pero subong liwat naman nga nagbot sa makaaksyon kabugusan nga COVID-19 active cases naglabot na sa 40. Kag ang gin-swab test, subong lamang adlaw mga kaaksyon, amo ni mga close contact sang sining mga nagpositibo, man magsiling kita bulangan, tabo-tabo Question pa rin kung nga paano na patigayon ang ining bulang mga kaaksyon. Ang report ka na ba ito na tundi isa sa mga nagpositibo, opisyal pa sa gobyerno. Opisyal pa sa gobyerno, dara sa opisyal sa barangay, dara sa may Southern Negros. Nag-ari sa mga naka-isolate sa isa ka isolation facility diri sa may surad sa Bacolod kundi ka magsalat. Dugay-dugay ko may tiyempo kita mag-action pabati naton nano ang labing ulihing nga sitwasyon sa Kabankalan City sa kinihimo nga tikang sa lokal ng gobyerno. Agi sila sa nga Public Information Officer nga si Jake Gonzales. Una sa balita, una sa aksyon. Angot sa gihapon sa COVID-19, isa ka alkalde naman diri sa Negros Occidental. Nagpositibo man sa COVID-19. Hindi naman ibago sa ato sa di palabatinan.
Pilan na balag ka mga opisyal sa Negros Occidental, opisyal sa gobyerno sa Negros Occidental, ang nagpositibo sa COVID-19, damo na. Kung mga mayors maka-action, sus damo na. May board member, may mayor nga nag-positive. Isubong may isa naman kalkalde, nag-positive ang mga ka-action sa COVID-19. Why nagipili ang ining COVID-19? Ami sino ka man hindi gid malikawan bisan nano mo kahalong kung kisa aga kalipat ka man bla kung kisa mayara sang senaryo na hindi gid ni mo malikawan labi na kung ara ka sa public service o bisal ka sang gobyerno alang-alang nga mayara ka sang dapat hilikoton alang-alang mo na pabayaan ang imo sa mga constituents sa pagserbisyo ti kung kisa mo ni number 1 man nga gagabutang sa peligro ang mga opisyal naton sa gobyerno. Una sa balita, una sa aksyon. Angot sa dugay-dugay hulaton taman maka-aksyon ang opisyal nga pagpagwa sa nga panibago naman nga executive order ni Governor Bong Lacson na ano naman ang igasaad sa siring panibag o nga mando sa ato siring gobernador. Kasunod sang siring daw hindi nagidmansinihan nga pag-sige-sige pagbinutyog sa kadamon sang kaso sang COVID-19 ang ginahalinan dari kalabanan ang ginatuwag nga mass gathering dara sa may Northern Negros kadumdum ka to San Carlos City ginsiling to maka-aksyon nga mayara sang choir group nga nagkadto dara sa Banwa sa Manapla igo murahon maka-aksyon may mga close contact gin swab test positive sus damo-damo. Di nagka-problema naman ang San Carlos City. 5:05 Action Radio Philippine Standard Time. Sa rasalenta na naghaling kita sa may surad sang Kabankalan, nagbalubusita kita dira sa may sa bahin sang Sipso sa Central Philippine State University sa ila sa main campus. Ang pinakadako nga campus nila dira sa may surad sang Kabankalan ay problema man nga ginapangatubang sa bugda. Ang taggadumalahan sang CP issue number 1 mayara gali sa nagpatigayon sang quarry operation dira sa ginatawag nga reserve area sang CP issue sus may mga ginpang dudahan diri nga mga tao nga di man basta-basta nga mo sa likod sa siring pagpatigayon sang quarry operation. Pinagatuga ini maka-aksyon sang milyones pesos nga balor naman sang kahalitan. Ikaduwa nga problema dira sa CPSU. Ining questionable kung taning nga pagpatukod sang panibag-o nga building sang among nga talatapan. Kung tani kung way ni makurihiran sang temprano pa sang bag-o nga nagadumala dira. Kung tani na dayon gid aning questionable kag medyo may pagka-anomalya nga pagpatukod kung tani sang siring school building prote sa pagpungko sang bagong atag dumalahan na kurihiran gen modify kag na plastar sa mayo ti subong sa 65% completion ang ining modified model sang tatlo ka manalgan 3-story 27 classrooms sang Central Philippine State University kon CP issue. Una sa balita, una sa aksyon. Sa bahin naman sang Balita City Hall, Major Kulanag, bag-una nga pamuno sang Bacolod Traffic Authority Office, Traffic Management Unit, suno kay Konsihal Dindo Ramos. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Balita Nacional, DOH nagalaom nga makaabot ang bakuna sang AstraZeneca antes matapos ang bulan sa Mayo. Vaccine panel ginendorso ang bakuna sang Sinovac sa mga edad na subong nga may shortage sa kulang sang AstraZeneca vaccines. Mga pharmacist ginatugutan na nga magpabakuna batok sa COVID-19 paagi sa certification program. DOTR plano magbukas ang dugang tradisyonal kag provincial routes. Kasunod sa report sang kolorom nga nagabiyahe sa mga pasahero subong nga may quarantine restrictions. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition.
Alas 5 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time. Na ningwa kita nga makunta ka magutani ang ining alkalde nga subong lamang nga hapon nagwa ang resulta sa nga swab test niya, nagpositive siya sa COVID-19. Pero keep on ringing, ring lang nanya sa ring communication. Iban pagin nato sa ring mga konta-konta ni tigwa kita. Iguan taban na Provincial Health Officer Dr. Erna Tabimbang siguro ti ara pa sa masako-sako nga sitwasyon. Di pa naton siya malabot. Sa ato sa ring patrol signalan da action all over, okay na sila. Balon tabing ila sa ring observation kag kung may update na sa ring pagatutok nila sa natalala pag-abot sa siring ginatawag nga person of interest na kinibitar sa mga kapulisan gikan dito sa Banwa San Don Salvador Benedicto. Person of interest sa siring krimen massacre nga natabo kainasang kung natukiban kainasang hapon. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Patrol with Action Eden Abos, Action Eden, kamusta subong mayong hapon please kabin? May nga po Action Mark, kag sa tanan naton sini nga mga ka-aksyon, magkanay-kanay lang yan ang panahon Action Mark. Kalinong lang asang pilaman kabahin sa syudad sang Bacolod. Unlike kay na Action Mark, no, sang udto nga ginbulabog ang tanan, bangod man sa ining balita Action Mark, angot sa magpamilya nga ginpatay Action Mark, makmo 4 gid kabilog, no, nga magpamilya ti ang iban nagahambal Action Mark actually sang naga-report na to nagahambal lang abi naton ang pinaka-safest isa sa mga pinaka-safest place amo ang balay Action Mark ng Puloy-an. Pero sa balita nga natabo Action Mark sa nagluntad nga massacre or multiple murder sa mga pamilya ni Action Mark ang kakulba sang aton sini nga mga ka-aksyon nabuhi liwat kumbaga Action Mar, no. Pero ang aton sini nga kapulisan nagatinguha man Action Mar para mapatigayunan nga matagaan man sang hustisya ang ining mga biktima Action Mar, especially nga involved diring duwa ka senior citizen nga mga babaye, isa ka lalaki Action Mar kag isa ka minor nga bata nga babaye Action Mar. Kasubok man nagluntad sini Action Mar nga balita bata as of now kay di kabalo naman kita isa sa person of interest Action Mar, no, sa nasiling mo na ginabiyahe Action Mar padulong direte, pero as of now wala pa man Action Mar nakaabot kaya kaliari kita sa bahin sa police station number 8 man Action Mar, no. Action din? Action Mar. Sa spot report na kita naton diri is ang ikaapat nga victim amuning minor na butan diri is unidentified female minor, so why pa ni makilala gid ang alan kon actually nakilala na ni tanan Action Mar. Okay, so pamilya ni sa sang sining tatlo man. Ang bata nga babae Action Mar, bata na siya ni Michael Espinosa, okay, ang isa ka lalaki nga napatay Action Mar. John Michael, si okay. Espinosa, bata ni siya ni Gemma Espinosa Action Mar, nga utod sang tag-iya sang balay nga si Jocelyn Espinosa nombre Action Mar. Pilang edad sa ni ganit? 5, no? 5? 5 years old, okay, ang bata na babae Action Mar. Okay. Kag ang tag-iya sang balay kamo ni siya ang may seaman Action Mar nga bana nga si Junel Nombre nga amo gini siya ang syempre hindi niya makontak tatlo na kaadlaw ang iya sining asawa kabangdanan nga ginpalihog niya ang iya sini nga mga himata nga i-check Action Mar ang iya sini nga asawa kag upod sa ila pamilya kung ano natabo, and amo to ang naaktan Manila kay ina Action Mar, no. Ang wala na sang kabuhi ang 4 gid ka maghimata Action Mar. Kung makita mo da sa mapalihog lang ta sa aton IT, no, kay tinagpadala naman sang pictures ang aton sini nga taga Bacolod City Police Office Action Mar, kalain gid, no, sa nga sitwasyon bangoti more or less 2 to 3 days na nga napatay ang ining mga biktima ara nagadi sa state of decomposition ang lawas nila Action Mar, kay tiya mo tong ulihin nga contact
sa ila ang last amo tong sang Domingo de Pascua pa Action Mar. Kag ti amo na subong kay kung aton bala mga ka-action nga wala naka-monitor yung Action Mar ang dito nga lugar Acacia Street Gardenville Subdivision Barangay Tangog to Action Mar mo. Ang ila sini nga balay lapad kayong compound tapos ang ila sini nga balay do ato sa may likod ayon nga bahin Action Mar wala nagatapik gid bala sa may gate nila. Tapos ang piyak wala sang wala sila sa tupad balay empty lot kung baga Action Mar. Sa corner, daw corner ang son din kita ko no? Corner lot. Hindi man. siya corner lot. Okay. Central sa Action Mar kung basta ang tupad niya wala sila tupad balay puro empty lots kaga ang sa next Action Mar ang na dalaggo ka balay ti kabalo naman kita usually mga amo na mga ilit nga lugar bala Action Mar do wala bala hilabtanay do wala iya pakialamanay Action Mar sa nagakatabo pero ti kung na may ara magit sa ila nagpangayo bisang tabang o kung nagsinggitan do ang medyo less possibility nga mapatian sila Action Mar kay grabe although ti linong ang area pero ti do layo bala Action Mar sa iban nga mga panimalay nga dikit-dikit ya kag ti mga konkreto matudaan ang iban nga mga puluyan ti hindi ka dali-dali nga mabatian Action Mar kung nagapangayo ikaw sa tabang kung nagapangayo ikaw sang bulig Kag lapta lakson diri la sa nga mga bangkay lapta no lapta Action Mar ang bata ara sulod ara sa sofa. Oo. Ang ining si Gemma Action Mar ang iloy ni Michael ara sa payag kay wala labot sang balay nila nga konkreto dumay kubo-kubo bala Action Mar sa duwa sa ila terasa ara natuya ang iya sini nga bangkay kag si Jocelyn nga tag iya sang balay kag ining si Michael inablos niya ara sa Action Mar sang ila sini nga main door do ara na sa duta kuno bala Action Mar and damon do hambal kaina ni officer in charge sa Station 8 Police Major Jory Puerto nga posible gin guyod pa to Action Mar ining si Jocelyn kag si Michael kag di natabonan pa to sang mga kwan sang mga tela bala ako makita mo sa pictures may tabon ng mga tela kag may ara part nga gintabunan sang karton Action Mar ang ila sini nga lawas ti hambal ni Major Jory Puerto mo lang dito isa sa gina isa gid sa major or top 1 kumbaga ni Action Mar nga angle nga katanaw is hatred gid ya sa mga biktima bangod nga ubos gid sila Action Mar patay ang naga-star Kala na ko Action Mar nga mo naga-star gid man dira sa amo nga balay. Kag ti ang amo to na mention actually kay ina ni Major Puerto ining isa sa person of interest. We don't know kung amo ni siya gina-travel subong from DSB ining si alias Don hinablos man sa isang balay nga kisa nagakadto dira Action Mar kag as to the details kay ina naghambat siya nga may mga chats ining si alias Don sa isa pagid kay hinablos sang tig-iya sang balay with regarding dira Action Mar so mabalaan ta na karon kung basi may specify na sila nga mga angles gid Action Mar no or possible motive pagid bala sa pagpatay sang sining biktima kay hambal niya gin kumbaga wala nila ginadula man Action Mar ang robbery nga angle pero ara na sa pinaka-list nga option Action Mar bangod nga wala man force entry kung sila kung si ang kapulisan pa maghambal bangod nga pag sulod to gani nila Action Mar open na yung gate open man to ang pertaha sa kusina sa likod wala man nagalinakta ang gamit wala man may nagkaladula sa ila gamit as confirmed by the family nga nag-check man dito sa sulod sang puluyan kag dito man mismo Action Mar sa area kaya mo tong hambal nila nga na ang actually we know Action Mar na dasig ni Guro no na ano nakita man ang mga person of interest o kung sino ni di-invite man sang aton sa nga kapulisan pangod man sa full cooperation sang pamilya Action Mar kaysa aton hibaluan isa ka ina sa gin-interview of tong utod ni Jocelyn kag Gemma Espinosa mismo Action Mar pulo sila daan ka mag-ulutod di kay na atong iban niya mga utod Action Mar sang tig-iya sang balay kag nagabulig I mean kag naga-cooperate gid sa kapulisan as to the details kag kung ano pa ang ilas ni nga mga hibaluan ti hambal kay ina ni Major Puerto with this help kag syempre sa pag paninguha man sang aton sining kapulisan Action Mar tinguhaan gid nga matagaan gid sa hustisya kay nilawlahog Action Mar ang pagkapatay sang
apat ni ka mga biktima. Kag sad to say Action Mar, syempre bangod nga mo lugar do walay labtanay, wala sila sang may nakita nga witness kag may ara ta ni CCTV dito sa Guasang Gate, pero wala man Action Mar naga-function nga di amo gito tani isa sa mga nakabulig bala Action Mar nga mag-identify gali kay wala man kuno ya ginhungod itutod or etc. or ginguba, basta dudugay na to kung Action Mar, tapos dudugay naman gidman nga wala naga-function hambal man sa pamilya. So far as we speak Action Mar, wala sa gihapon nag-abot dire ang sining ginhambal nga person of interest ng Action Mar, kag sigurado ko pag abot na di karon mabalaan tagid man na kung ano ginman disposition sa aton sining kapulisan Action Mar di padayon halin na sang pagkadiskubre ni sa mga bangkay hasta subong Action Mar wala nagauntat ang aton sining kapulisan sa pagkuan man sa pag-usisa kag pag-imbestiga angot man sa nagluntad sining makasilidli man nga insidente. So, for Action Mar, isa lang to action din ka person of interest, no? Ang ginimitar sa nga police. yes, Isa lang? Action Mar, isa lang. Amo isang hambal, actually name kaina ni Major Puerto, amo ni si alias Don. Amo lang na Action Mar ang ginhambal niya, si alias Don. Pero di tanawon ta karon kung amugin man ni siya ang gin-identify sang pamilya, gin-link sang pamilya, kag amo ni ang ginhambal man kaina ni Major Puerto Action Mar. So far, diri sa palibot na siya sa Bacolod, of course Action Mar amo ni mga inoras, whether itugtog heavy man na dalagan sa trapiko nakalabay ta kaina sa Araneta Street Action Mar, subong man sa Lacson Street amat-amat naman nga bugat man ang dalagan sang aton sining trapiko, kag may pila sa gihapon ka mga dalanon diri sa syudad sa Bacolod kay sa mga inner barangays na ginamat-amat man pangkayo sang aton sining DPWH kag sa aton sining LGU man Action Mar, no? That's why sa gihapon sa aton sining ka-action halong-halong gid kay padan man sa gihapon ang ma-record ang pagtaas man sang kaso sang COVID-19 hindi lang sa syudad sa Bacolod kundi pati man diri sa Negros Occidental. Sa ato naman nga mga ka-aksyon, ang inabalitang dulong sa inyo sa GTX 500, kay LTX 500, ang may detoxifying compounds kay nagatinlo sa aton dugo kag atay. Iniman, may mga active ingredients, phytochemicals kag antioxidants. Action, Ida Naboso, una sa Balitaw na sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Alas 5:21 Action Radio Philippine Standard Time, dugang development angot sini tutukan matapos lamang sini. Southern Okay, sa lawan tayo sige na mga nagabonitor sa ato sa nga live stream, no? Acknowledge tayo nga monitor sa live stream naton. Rodelyn Alvarez Bayabado, good afternoon. Judith Horta de la Peña, mayong hapon, ari lang kami din ni Lola Turin, padayon nga nag-upod sa sa nga programa. Hoba Lumina, happy listening sa kay Sir Milail Oligo. Rama si Shervan Anderson, Aloria Cosio, shout out Alrek Sagre Pedral, Arman Panoy Diasis, Jeyo Garcia. Okay, Dax Kingko, mayong hapon. Judith Horta de la Peña, thank you. Si Andrew Wanites, good afternoon. Eli Jaime Tristiza, mayo lang pagpamati sa ilan ni Papa Edwin kag Mama Fileza Tristiza sa nga sitio kan Liente, Barangay Bonavesta, Himamayla City. Si Saini Manego, mayong hapon akson Marlon Liog Tamyaw, Maningo family sa dawis kay Nanay Maya kag sa akon duha kautod indayon kag Jaja. Milail Oligo, salamat gid. Okay. Si Atibij Ising, musta sir, mayong hapon, Jarvin Escarda from Sipalay City. Ronel Necor Ohano, pa-shout out pamilya Ohano sa Maaw, salamat. Guillermo Clarito, mayong hapon sa mga abyan ko upod sa liwat, siya mo sa monitor. Lang kami di upod kay Boy Miguel Briliano kag Fred Madrid sa imo sa nga programa sa Mabini Coral, Barangay 30. Demrose Belio Golyaha, watching you from Athens, Greece. Jen Sir, good afternoon. Ele Jaime Tristiza, hindi gid mapunggan ang kaakalam sa tiil kag katahur sa mga taong mamulanggid bisan ara sa pandemya.
Mag-online sabong na lang kamo para iwas COVID. Keep safe kabang kalanon. Alex Montesa, Sir Marlon Paliwag ko tamyaw, ila Ma'am Vanessa M. Mayo, Kelly Jelly, kag Ma'am Lida Samuraya Magisi, madabong nga salamat. Julie Derla Celestial, Hongko. Tex Mana, good afternoon Sir Marlon, watching her sa London, UK, stay safe, God bless. Sakay Guwi Son Meg, mayong hapon lang da. Ari naman programa, ni Sir Marlon Hinawaya, monitor lang da. Pocket, Sir Marlon, madamang salamat. Alfredo Rico Jr., mga reporter, good afternoon po, salamat. Suzette Alunan, God bless, watching Hong Kong. Ann Belia, aksyon din, kasubogid na tabo sa pagmasaker sa pamilya. Ganiman. Araman si Huanga Borromeo Medical Clinic, good afternoon. Taran nga tagahidigaran, halin diri sa Amon, sa Borromeo Medical Clinic. Jocelyn Libon Dispoho, good afternoon, Aksyon Marlon. Araman si Tarobalias Amron. May Rose Villases. Okay, Lida Zamora Yamagisi, good afternoon. Aksamar Radio Bacolod, watching from Tokyo, Japan. Rose Kanyete Loxin, good afternoon. Good to hear you again. Shout out sa opisyalis sang Homeowners Association. TC and be safe, God bless. Thank you. Okay, salamat. Iban balikan tarman dugay-dugay. Don't that's just Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sinsan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalang na.
Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga ton sila nga Facebook page. Nagabot na ang ginibitar nga person of interest. Action edin please kamin. Action na marbagugid lamang no nag-abot diri ang person of interest niya igin-invite mismo gin-invite sa aton sila nga kapulisan. Actually ari mandigali gani Action Mar no ang pamilya sang sining mga biktima kay na tanaw na Kamakoto na to, no? Si Major Cuarto, angot sa sining update Action Mar, no? Kapag ulang yung nag-abot, yung padala to ng pictures ng itsura man sang sining person of interest Action Mar nga gindala diri sa Police Station 8, yung nag-abot diri sa Police Station 8. So for Action Mar, diri to daray sa pamilya mo. Pero bagulang po ang hindi po. Wala mo dugay na sa lain sa way sa mo si daw ang buot ko ya layo kapatid dito mo mga balita ano nyo ma'am nahambal ma'am nga siya ni naghimo ma'am sila malang na dahil sa sulod balay dira malang na tag-star sila ano lang man na dugay na na dahil may ganan na pa sa may kwarto na dahil makita dira man si ay pwede ko na mambal oo na ay makilala siya sino ngalan niya si Christian Don Tolot Romero balamang gusto damo na damo lang yan sila dinaya to doon pero pay ayo kasi niya kung tani ano nung niya mo ipala ko siya agin pa tawag ang pamilya sa Sulod Action Mar no pero ti sila ginihambal na siya ginatudlo Action Mar actually may nag-i-star ni gali ko na sila ining si Amal niya Action Mar si Christian Don Tulot Romero wala kita kabalo kung ano di ang iyang apelyido pero initially hambal sang utod Action Mar sining ni Jocelyn kag ni Jelma Espinosa nga amo na siya Action Mar ang gindala di kaina. Tuloy ginahulat-hulat pa si Major Jory Puerto para man sa confirmation ni Action Mar. Ang interview ng Action edin na mo tong utod ni Jocelyn ni Gemma. Si Ma'am John, amo man siya kaina Action Mar nagkuan. Okay. Amo man siya ang nag-confirm sa mga pangalan sa victim kaina sa Action Mar. So, pag tinagulat gid sila galigani. So, kung makita mo sa aton ni Facebook Live Action Mar, ari siya ang person of interest. Person of interest Action Mar ha sa aton sa mga action i-clear ta lang person of interest pala ni siya. Nga mo ni siya gintudlo sang pamilya Action Mar kay ti may-ari ni siya pa-ispar siya kuno gani kagin may kwarto na siya dito actually gin earlier Action Mar gin check tang iya bala nga Facebook. May ara gin man siya kwan mga pictures nga background niya ang balay sang ato Action Mar sang mga victim kag do sa panigani ang nagtinta Action Mar mo sang amo nga puloy-an may picture sa cellphone niya sa Action Mar sa Facebook niya sa Facebook so may date na Action edin mo no naglam yes Action Mar i-try ta bala send subong para at least ma-flash sa aton sining IT expert dira nga nakita ta kay Action Mar kay are. Amo na sa sorry din nagakawan ang nagakawan sa ulo ya? May tabon? May pandong sa ulo Action Mar nga puti nga towel. Towel, okay. Oo. Kapungko sa kapungko.
Oo, kay di gina-secure man siya action Mars ang ato sa kapulisan. Ang pamilya, ari actually sa sulod. Ara, action Mars. Gina-istorya action Mars sa aton sila kapulisan si ining si alias Don. Nga kung may ara, gid man siya action Mars sang ihambal sa pamilya nga ares tubong sa tubam. Pa-try natin action Mars palapit para pamatian natin. Paano ba nakikita mo masalas bigat nga namatay na sa tao sa balay? Kaya din kaso kasi Tipper na, Tipper. Dito ka na sila sa... Paano mo i-resapta ka naman? Paano mo na i-text mo sa nakatuato ng daan sa gabi doon kinatapos to? Sir, sir, hindi ako napatay. Ako ang patay sa bata. Hindi ako ayaw kaya sa pagkamali ikaw nagpatay. Naghambang naman na amin si Tipper. Nga pagtugin na rin sa Tipper. Huwag pa lang yan sa may napatay na po. Yung mga napatay na apat na. Huwag pa na. Sir, gano'n na ako. Ano mo na yan? Sabi ko, kami na naman. Wala pa rin ko lang ikaw niya nagkakaroon pinalisampan nga tabel kaya why kaya yung tigil ikaw niya parang nagkakaroon ayun, ang ano sir yun ang pagkakot dahil sura ng medisita isa akong matira pero sa ako niya kasi ako rin okay ito sa wala akong may mo kasi masira ko to mano ko sino ang pamilya Sino ang ginatubot mo lang nga sa kanalubigan? Sino na? Sino lang ang bigas na tubot mo na? Lang ng pakalusin. Sino? Wala ka lang nagbigay. Ito may mota. Tapos may mo. Talaga ba natin ang gabay sa mga dito? Wala akong mga dito. Itabing-ding rin yung bakong sigo sa pamilya. Itapon ka ba na po? Grabe nga buling sinumuto sa ilang pamilya na ako galing. Parang naman yung rin mo na. Hindi mo sa tugay ng kasi nawa yung may kukuga ano. Saga ano ito yung kasi namin sila kasi sa kanya sa Jiva. Ako mo sa pamilya. Hindi mo may mo sa... Oh, wala mo. Well, hindi ka na silip. Hindi ka na pagkabasa ko. Buhay ko kayo. Hindi ko napakabasa. Ay mo kayo. Hindi na. Tungkol ka ba? Wala ka na po. Hindi nga na tungkol sa April 1 nagkatungkol sa wala ka to. Di ba kapuli ka na? Dira ka kapuli? Oo, kapuli. Tingin ka kapuli. Ang Domingo puli ko sa... Domingo. Nayara ka na sa Domingo. Wala ka na sa bansa mo. Nga ako na nagkalita sa tako. Hindi. Domingo sa agad. Ang lakat na po niya. Abo ko... Sa patusang aga, po. No, brother ang takot ng airport niya. Ano ko na? Kaya, asa magabi. Sang Domingo. Sang aga. Alas 5.
Action Mar, subong ginapamatian tano ang paistorya sang pamilya kag sang ang lalaki nga batian niya o may siyang person of interest yung si Alesyon. Alas 10 sang Domingo. Alas 10 sa aga? Ganun sila. Sa aga? Naginom ka. Alas 10 sa aga? Sa gabi? Pang aga. Alas 10 sa aga sa Domingo. Ganun sila. Naginom dito ako nagbalik pa ko. Alas 12 nagbalik ako. Makuha ko water pump. Wala lang ang respond ng mabiktima. Wala ka niya. Tatandaan mo mo sila. Aga sa Domingo. Gambar mo, agar sa Domingo na huli, nagpala ka din pumunod. May huli ka ng Don Salvador, aga sa Domingo. Oo. Tapos may huli mo na balikan? Oo. Don Salvador, nagpala ka pati. Hindi ah. Oo, tawa ko lang. Las 5:41 Aksyon Radio Philippine Standard Time ang ginapamatian ninyo subong ang pag-usisa na sang kapulisan kag pagkabangkot man sang pila ka miyembro sang pamilya sa ding biktima sang massacre sa gin-imbitar nga lalaki alias Don amoning ginakabig person of interest nga ginakatuan sang pulis sa lugar nga gintiniran niya sa Banwa San Don Salvador Benedicto gindala subong sa istasyon sa nga police station number 8 agudto nga usisaon o galing kay Tubtob Subong grabe ang pagpanghiwala sang sining person of interest sa sining krimen nga ini makaksyon pero depende ni karon no sa dalagan sang investigasyon aksyon din Action Mar, Arino di Yapon, na kip ginadinay Yapon sang aton sininga person of interest nga ni si Don ang natabo Action Mar nga krimen. So subong kuha Action Mar ang iya sininga ng cellphone para i-check man Action Mar ang mga messages belak sa ara niya. Dito sa DSB ano way nangadagin ko ang cellphone niya? Dara lang? Oh, yes, Action Mar. Kaya understanding naging dahil sa dayon. Way man sa action hindi nakapusa sa? Action Mar, ginpamangkot sa kapulisan kung nagagamit siya sa droga. Kagin confirm niya mismo Webes ang ulihin niya nga gamit, Action Mar, sa illegal nga droga. Ara na. Tama. Webes, Action Mar, ang last nga gamit. Ginako niya nagagamit siya. April 1. Yes, Action Mar. Webes Santo. Ang unod sa iya bag, Action Mar, may mga 3 ka charger, may glove, may USB, mga iban mga personal na kagamitan Action Mar. Ginapangita ko sa actually yung cellphone, may tablet man di siya ganyan Action Mar.
Pag tuyo niya man siguro action mark, mapatuta ka rin si Sir Puerto kung paano niya siya dakpan. Kasi damo siya gani mong paggamitan. Nangyari diri 3 ka bag. Ako na di subong ginaano action mark. Medyo hinay, no? Ang aton sa Facebook Live action mark, please bear lang sa aton sila nga mga ka-action. Kaya ginausisa di sa karon ng aton sila nga otoridad ang iya mga dala action mark. Ako bang mismo sang pamilya kag sang aton sini nga kapulisan. May isa ka empty plastic sachet action mark pero wala, hindi pa man ma-confirm sa aton sini nga kapulisan kung illegal nga droga ni ano. Separate action mark ang plastic nga nakita sa ina. Na kumbaga malina daw residue wala ko nakasuma sang illegal nga droga kasi sa orpanis sa asan nga kapulis. Sigin isa-isa di action mark ang iya sini nga mga gamit ginpang kumbaga gin thorough gid bala nga pag-check man action mark. Para action mark sa aton nga Facebook Live. Ang mga medyas, ginafisa, ginapakuli, and everything action mark para kung may araw may makita pa dyan action mark sa mga Facebook Live patak na lang kay action diyan para yun isa action mark. Well, mas actually din sa pusas? Wala action mark, siya mismo ang sa iya nga gamit. Okay. Siya mismo nag-isa-isa sa iya gamit sa tubang sa atin sa iya kapulisan action mark. Ariman ang pamilya, pero at least sila sa mga listeners, nag-deny si alias Don. Nga siya ang nagpatay sa 4 kapag ginata action mark. Ginkop-kop ni siya kung nagali action mark ng tequila pala. Ang balay itong si Jocelyn. That's why nga siya marami ko action mark. Kasi kung nabatian mo ito kayo namin, mga paglalistay sila kung action mark. Pero wala niya gitya kung niya napandog. Kaya niya kuno mahimo ang hanggan na action mark. Pero amo tayang action mark positive. May nadakpa, may nakita masyado, makita ko sa live. May sinaka sa shake. So, isa ka pouch action mark. Ipabukas siya, nakita agad mismo action mark na may 3 or 4 ka sachet from suspected shabu. Small transparent sealed plastic sachet ng suspicion shabu action mark. Siya mismo ang gaukay, siya mismo. Yes, siya mismo action mark. May isa pagid sa elongated action mark na makita mo sa atin nga video. May duha ka empty plastic sachet, may isa ka elongated, kag may isa ka pouch na may unod nga duha or 3 ka plastic sachet sa suspected shabu. Pero hambal niya sa action mark ang pouch, hindi ko na iya, bago niya lang ginampal. Hindi ko na iya ang pouch na may unod niya shabu. Ang iya ko amo tong empty sachet nga wala na unod. Ito lang na, ako na ako, ikaw sa atin na. Bakit ano ba? Ano ba sila eh? Oo, ibig kasi na ano yan? Nakagawa sa ibig? Ibo ko na. Ara na, magsibok-sibok ko.
ako na. Kung ano ginagawa kwarta sa ano, tapos butahan niyo po ito ba? Pagkumparahan niyo. Doon na ako, no? Ano nga ako na kayo? Sayaw? Hindi ko sabi na daan. Ano ko sa ano niya? Daw Paano agad niyo? sa. Yun mo na yan, yun mo na yan. Ang ako nila, ako ko yan, kagula ko ka. Yun mo na yan, yun mo na yan. Service. Untuk. Sa liwat action man na ginako niya nga nagagamit siya sa illegal nga droga pero nakita sa mga Dito ako no. Dito ko sa San Carlos. Pero na ang kwarta ko nila. Pila kwarta mo sila? Na ano ko 1.5. Pila. Sabi ka to, sa ano sang natapos sa patay mga nag-allege sa Maro nga ginkuha ko no ang 1.5 sa Action Mar sa Miranda Doctrine man may kinamataran mo sa maghipo sa Action Mar no ako na pwede ba matyan mo sa karoon kay Bimay mo inusublang ko ano nila ganit kwarta gina to sa ano ano ang sir dito sa may doon sa Salvador lang ano dito oo ang inaya ko nito yung ginasay na ako nila bosan nila ako lagi ko rin yung action mark may dito for sa illegal drugs mag-apol ako ng iyang anti-sachet pag tiya mo na hambal niya action mark yung garing ka siya gani nga pustasan mga hambal niya nga issue lang panik ni sa pagpamatay ni sa mga biktima ang unagin pamangkot sa nga naglalambot na action mark tapos unang kwarta ko ako hindi na Samahan din na yung no, sa banting kapulisan. Lang yung Samahan. Kaya, medyo nag-alang-alang. Sa process yes. So, subong Sumar, ginplastara na di kwan, sang lamesa dayon. With regards pa niya Sumar danay sa illegal drugs nga na kuha ni sa iya Sumar nga mga kagamitan. In inventory, subong Sumar. Oo, si Yodis na nilista na nilista. Kamuga, pagkakano? Dinapon. So far action Mara, wala pa to yung update man sa kwan regarding to ya sa massacre nga natabo kay Sir Bilba. Subong din ginagaw with inventory mga illegal drugs na nakuha diri action Mara. Ibalon pagid ni kon pila ni kabilog ang unod sa pouch. Kaya kung makita mo sa salog action mar, sa elongated, do medyo bilog-bilog ko gani, wala ka na pilo, ang isa, tatlo ka do, dagmay nga do, mga tawag, action mar, kaduha ka, empty sa shade, kaya bali niya, iya ni, ang empty sa shade, Webes ang last niya gamit, kaya hindi niya iya, ang kwan, ang pouch action mar. Eti syempre, iya niya claim ha, iya ginaaligar nga hindi siya ang nagakapyot ng gamit na kaina, wala siya kabalong kung di naghalin pag hindi ni iya action mar. Pero ginakot niya nga nagagamit siya sa illegal droga. So far sa karon ang na-focus dito sa action mar, amo ni ang kwan, ang illegal drugs. Oo. Nagwa na gani, liwat ang family, bangod nag-inventory action mar sa sa illegal drugs. Pamilya nagwa sana. Makatanta si Sir Jory Porto action mark sa update, no? Okay. Sa Don Salvador, sir, sa may
Barangay Bungo. Paano niyo ito, sir, nakuha mo yung sakita sa mga operation? Bali, sa sobra ng mga integrous pamilya, tapos nakamit lang nga alias doon eh. Okay, doon, atas bus Dan Salvador. Okay. So may migo tayo nga mga nag-info nga, tugid siya, positive. Amo na naging namin ito. Pero sir, sir, tingin niyo sir ka ang dito, ito kadiki niya sir. Sa Concepcion na siya, Iloilo ko, no? Concepcion, Iloilo. Ito doon sir, sir, yung gina-aligar yung hindi sa kung ito ang apat sa kain sa mga Kasi yaman na yan, kasi rights naman ang mag-deny, tanan nga mga niya si kunis mga ako, dalawang tanis sa scientific method, forensic, paata sa swab, ng girlfriend, i-connect sa crime scene. Sir, paano siya na-identify, sir? Nga siya gitang daw person of interest. May pamilya nga nag-miss lang. Wala pa mabalaan ng tao, di, kabalo sa nga, ato ito, may natabo na. Pero wala pa nabalaan, may natabo na di. Kung rin niya sa lawas niya, kung may mga kapilasan, siya nga daw mayara, kung assign na daw ng baso, kisiya ang mga biktima. May bagras siya, sa kamot, may ari di siya. Sa Guya, may ara sa nga bakras. Ano daw, ang sign, sir, ano siya daw, karos, o kung kamotin na may karos. Pero ang iyang alibay, aligasyon, nga na kung sa motor, disgrasya. Pero may gamit rin. Ang tanaw kita ni Sir Rods to, wala man. Sir, ano ni siya sa pamilya, sir? Ha? Ano ni siya sa mga biktima? Ning nagpakilala ko pamilya, kasi hindi, actually, hindi kala sa mga utot ni Jocelyn kag DJ. Malapit niya relative. Hindi, Ano gining pangalan niya, sir? Christian. Christian. Sir, kagiging Tulot. isang pag nagkapakadto ka mo di, sir. Christian Tulot, action mark. Na pag-abot ka, di hindi naya naman. Ano kung ano, sir, ang allegation isang prior dito sa Salvador Benedicto Ginao. Inconsistent ang iyang mga statement. Ano may pagkapit? Wala good. May cellphone na recover niya, sir. May tablet. Wala pa din. But so far, sir, ano nasubong ang treatment niya siya, sir? Person of interest or suspect niya? Pero ba interest anay kiti wala man sa ang solid nga proof nga siya gid ang lagi mo. So dalawang tan sa forensic kay wala siyang confusion, wala man nagapo. May confusion ang mga gadamit sa may Pero recovery nga mga drugs. Pagka-chance na siya. So muna siyang immediate na katuan siya sa drug. Position Pero itong inutuan niya sa dispenser. Pero itong inutuan niya sa... Bali, manag-info, tapos yung taguan kong dito sa Salvador, nga kung may mo pangitaon sa bunga, may ka nalukit nila. Kung tagal na sa stasyon, di pa ako naman da. Inutuan niya sa bunga, sir? May pamilya, do doktor nga ginuduga drive sa dito. So, Pero nakasugid na sa inyo kung paano natabo ang krimen, wala man. wala. So nagsinig ko, sir, sa Sunday, nagalindi siya. Kasi inalang siya na kita na balan dito, nga tuto siya. So nag-ano lang to siya, sir, sunod siya. Ning pag-obra sa doktor to nga pamilya dito nga drive siya. Wala man siya kung ano. Sir, we would just like to clear bala kay ako wala ning benefits ang drugs, sir. Siyempre, depende siya sa drugs. Ano ni paning process, sir? With regards to the massacre case lang, sir. Kuhaan ni siya specimen kasi may kuhaan siya mo, may bagras siya. Kuhaan siya swab for DNA. Kung makonect to, sir, sa DNA nga nakuha man to sa area, sa crime scene. At the time nga mga circumstantial evidence plus scientific na ebidensya, mas scientific mo. Science exact na iya. So ang swabbing, DNA, fingerprint ito sa crime scene, i-connect kita dito. So kung testimonial lang may nakatara. May baliktad pa. Pero kung forensic na scientific method, Pero wala ka kung sir nga pakakasiya, yung illegal drugs na. Sir, wala kita sa recovery siya, sir, nga gamit halin sa crime scene. Nga harap sa iya nga. So far wala pa. Wala pa. Ang gingamit sa sir nga object na Wala man. Ano? Wala man recover nga object sa instruments ng krimen, wala sa recover kayo na dito. Pero belonging sila gina, sir. Pero sir, ano sila mga biktima, sir, mas tabuon sila? Nung subong ginaka-autopsy, kung makita tatawag sa autopsy kung ano pa to ang mga fatal wounds. Pero ang initial nga kuhan sa ulo, head injury lang. Ginlampusan. Wala, singing tawag na wala. Head injury lang itong initial kaya nasang part ng suko. So, mabalaan na karon sa autopsy kung may mga wounds pa sila nga gin-incur ang mga victim natin. Kala sir, ito, Siya lang subong, aton nga, may isa pa kami nga gina-rebellion man, probably nga muna.
sa mga Ginibilya sa nga. Oo nga may ginaaway, primina ko si Kwan, may ginaaway primina si Jocelyn. Atong permi, atong ginampla niya, gagawas lang. Oo, naman na. Okay, so kapag kuha kayo na siya, wala man siya nag-resist or, nag-upon mo lang siya na yun? So, pero, Kung saan ang kitayunan niya sa Don Salvador? yung lobrak sa driver sa dito, sa doktor man itong, para may bunga. Sir, last na sa inconsistency sang iya sininga statement, sir, wala gid siya nag-ako, sir, about sa krimen. Wala isa nakako. Kuno sa Don Salvador nga PNP, hindi consistent ang statement niya. May aga, may hapon siya nga puli dito sa Don Salvador sa Domingo. So, kalipat siya sa oras, kalipat siya sa nadlaw. So, hindi wala siya ako nga siya. Ang motor na nadula diri sa balay sang biktima, the same motor nga gisukar niya. Wala pa naman verified dito. So, ang na-recover niyo lang. ito tong motor sa Don Salvador, ibilis naman ito. Oo, sige bilis niyo lang. Oo. So, bot silingon nga, posible nga ang motor na to, amon siya. Buha na talaga. Pero sa motor, wala kasi kaya focus ni sa murder, sa multiple murder. Kaya na yung mga ibang krimen, ang focus sa kung sino gini ang patay sa apat. So, bot silingon, sir, sa mga tinuon, bali, ang post na to, anay sa patay. Okay. Sa illegal drugs. So, posible, sir, diyan kanya tulog ang mga biktima sa matabong Probably tulog. Kasi kung may resistance, dapat sa mga bilungin sa mga pabutang sa sulod. Wala man sa laptop. Wala man sa laptop ang mga gamit. Wala, sir, na Action Mar, si Major Puerto, balikan natin ang suspect dito sa liwat sang aton. Ang pamilya ay Pamilya ba? Oo. Kung ano ang reaksyon nila kay doon di gid mag-ako to. Wala na silang, hindi ka na kayo mabangon. kaawin ito. Joke lang na sa pagiging minsan. Sama daw. Dito pala sa doon sa tablet. Ang pinapakla na iya mo na. Pamilya sa mga victim. Pakita ko. Ano nakalabutin mo, sir? Balidungan mo muna kita gagamit? Oo. Yes. Pinapakla niya na sa muna na. Sa saga, ang gamay na ha? Ang gamay mo na. Pinsan mo sir, surrender ka. Anong surrenderan mo? Anong may pinapanaguan ka? Dapat ka mag-surrender? Kay, ano kami tita, mo na natapog yung sasali na gano'n sa ako, ko. Hindi mata kay ano ko to, dulog ko to, sa ano, sa Gardendel. Sa mga istorya namon. Sa mulay. Sa mga surrender ka sa mga otoridad. Hindi siya surrender. Makita ko tapos kung ano nang ano to, wala ko kabuhat. Ano ba nang kapinggan. Ano ka wala mong ginuhat? Pagpapos ng mga pagkaisa ko gano'n, diya ko. Diyan ang surrender mo, surrender ka. Ano ko nalagyo, sir? Oo. Pero surrender ka. Anong ka surrender? Ano ka na yung mapano? Kasi yung kasi ang isa lang mong tita, ang bakod, ano ko diyan, madulog ko din. Sa Timbel. Ano pininawayan yung tita niyo? Wala kami nawayan. Nabuli din ni Michael sa kamay mo? Wala. Kasi kumain na sa gabi, nagkapag matiyak. Ang nasilan ba? Wala kami nawayan, sir. Wala, sir. Nagkaway. Inom sa Sabado, wala kami nag-inom niya. Sa Sabado, sa aga sila nag-inom niya. Aga pa ko naglapa. Pagpunta ni Tita Bingbing, bunga na kami. Napangimo sa malakap na kuya. Tapos, pagbalik ko sa mga alas 12 ang mga alas 10. Kumang ko kay gatawag ko, pwede naman ko kasi hindi na rin si Doc ngayon, travel ko pa ano na. Hindi alas 12 sa ugto o aga o gabi? Hindi, isang ugto. Pag maanin ko alas 12, naman magaling ako alas 12. Nagalitan na 5 sa aga, oo. Pero alas 12, ngayon, nagbalik ko, nagpa ko lang akong ang nabilin ko sa rin water pump. Alas 5, tulog mo, nagalin ka sa inyo. Oo.
kay may ngagaw ko, travel makakang truck, sa dodorador, tugasan ng mga tao, sa Porsya. Mga oras na kinagaling ka sa Garigi? Kasing ko. Sa ako na? Ang mga alas 12. Sa Usto? Oo. Eh, pag-alin mo, gaano pa na ang nanibigla mo? Gaano pa? Ha? Gaano pa bisa? Nakakita ko si ako si Michael kasi si Joel. Saan mo sila? Sa sunod sa sayang. Si sa Jimmy, ara sa Domingo sa Usto o Domingo sa Hapon? Domingo sa Usto, di? Nag-pick ka magaling? Hindi. Yan, balik ko. Pagbalik mo na? Balik ko, okay, nabili na akong water pump. Binukod mo? Balik mo. Ako na. Anong sakyan mo? Ang sakyan ko motor. Motor mo? Motor pump? Oo. Ano pa po sa motor pump na? Saka cellphone ba? May dos motor? Oo. Nga may mga gas-gas ka sa labas mo? Tumba ko sang Nano ka? Tumba ko sang Bernes. Sa diin ka na tumba? Dito may may ayat abas may likod din port. Ano ginadala mo? Motor. Motor nga lang dito magyapon? Dito sa Salvador Benedicto or lain yung motor? Hindi, ang motor lang ko. Ang motor mo? Ako motor. Kasi ang okabomba yan siya. Medyo ko pilihan natin ko. Motor mo kinala? Hindi. Wato nakita nga daw. Pero ano ka kasi kapag sige mo, nagtumpila ka, na-slide, nakayos ko, nakadayos. Lagi naman yung motor mo. Well, nagayos lang ako pag nag-slide ko ako. Din gas mo, ba na to? Sade. Ang best Mario Steelers ang iya. Kaya sininya lawas. Kaya sininya kaya actually ako magtawisa ng motor. Ang motor na ginamit niya. Ang motor mar sa balay sa mga biktima actually. Kahit kuya, kung di ko sa mo. Nakabot ko sa Nagabot ka sa din? na-disgrasya kuya, Nakikaduha ka na disgrasya? Oo, Kung sa inyong kapatian action bar is consistency ng balat perspective mo ba sa ina inggo sa aga naghalin siya tapos subok may ara naman siya statement action bar na udto naman siya naghalin pulangat ko. Ano na ba? Ano ka nakasumbok na ido or huwag ka? Kabog. Amo lang na imo. Okay, pag muna, papa ko nga, sa likod niya, disturb lang. Michael, no? Anong mampan mo sa kriming na sabon sa Laging Pilate? Anong itimbo sininga participation? Uy, kung balutan ng muna na, kaya natabo, tapos hindi ko na mahimo. Ikaw ginatudlo sa mga pamilya, parikite, parinsilwan, anong mampan mo sila sa bungate, kaya sa radyo? Wala ko na ginimo, ay ko kabuhat din sila. Tumba ko na sila, way ko. Ang ko sabi din kung may ideya sa kung hindi siya, may ideya sa kung sino naghimo. doon kung hindi ka mo may idea ka sino naghimo sinisira Kung mga siya pa wala, hindi ikaw. Sino? Tingin ako, ang gulo ni Michael, okay. Sino? Sometimes nga, nga nagpadala ko siya, nga, hindi na ako sa cellphone nga mo na, kulang sa item na. Sino? Ano na Michael. ano kulang sa item nga no May cancer lang, may matag. Sino ginasuspitahan mo kung hindi ka binagimo? Ang tawag niya? Sino ginasuspitahan mo nga nagimo? Saka ako suspect Ano si Joel, ay sila of the night. Joel, Spinosa. Ano na sa siya ang ginatudlo mo man niya suspect? Oo. sino na sa Tiyo, unamon.
Eh mo kagit time to nagsakitan niya sila na pag-inom nila sa likod may garden bill. Pero sila sa mo man nangadlaw. Dugay na naging sugit. Wala na yung tita na naging sugit sila kag balaan man na ano natabo. Pero para sa paghalin mo sa balay, buhay pa din ang mga... Buhay pa sila si Tajima una ko nakita. Tabingbing ko pa makita Tajima si Tabingbing. Ano lang si Tajima. Tapos si Joel kasi inom sila paghalin, sir? Oo, nagsasap ako isa. Ano oras? Kasi yung rin mo di mo nakita. Wala ko makita. Kasi makita kayo wala akong sulod dyan. Nagpala ko ka water pump. Okay. Tapos mo sura-sura sila sa tatko. Dugay-dugay naman. Sabihin mo din na, sir, ang kalalis ni Michael sa telepono. Brad nga ang tawag na batama. Nga pwede sa kumpok. Mabla. Ano nasa relasyon ni Michael? Wala ko. Hello sir. Ma'am. Sa imo, abi pagkanta na suspect ka ginamban mo, may kapasidad ang patay sa pamilya. Sa imo paglagsa. Sa tiyo ko may kapasidad. Ako sila. May kapasidad sa pagpatay. Oo, sa amo lang tiyo ko. Paano ka nakambal sina? Ay, nakita ko. Kaya ako kagisugin ko sila natabo sa tiya ko sa time ko. Nakita ko nga. Yan muna, ginakuga na si Michael, nasumbag na si Tajima, si Milan, pangko to sometime. Duga na to, mga almost Gusto mga... mo paglantaw, may kapasidad sa pagpatay sila tanan. Dahil yan, sir. Pero ikaw ya, wala kapasidad sila. Wala ko bisit na, sir. May ko wala mo. Kaliwat daw, sir, ang hambal mo ito nga, Jewel, ano ni sa biktima makagutod to? Tiyo. Tiyo nila. Tiyo ko man. Tiyo nila ni Jocelyn. O, nang bala ko na sila, tama-tama ko mo, dali, basi mag-ano lang, kung wala lang ko dali. Ikaw, Choy, wala kung paano sila, Choy. Ako makita ko sa ano ni... Hindi ko ka ano, Choy, wala ko ka buhatin ha. Tapos sila malalo ka. Hindi kami kapay, so wala ko mag-imo sila nga ako na. Ay, anong rason mo? Nakagalin ako. Hindi. Ako... Ano ba yun sa palayaw? Action Mark, kung nabatayan mo ito, may ginulanan sa Joel Mani. Pamilya, magaliki, ang pamilya biktima, naghambal niya, siyempre Action Mark, ingawan sa magpati niya, pahingo nila sa upod man sa mga biktima. Naka-mention siya nga nakita yakuno nga ginakuga na si Michael kag ginasumbag si Jima. Oo, ang pininyambal niya nga Joel, Action Mark. That's why nagapati siya, kung may capacity gid niya pang paksyon ng magpamilya. Okay, kung Domingo, may obra kami, Domingo, sir. Kung Domingo, may obra kami. Hindi mo na sa tapon mo na. Oo. May obra kami Domingo. Sa Domingo, may obra kami. Paway kami Bernes. Sa Sabado, paway. Puli kami Bernes. Sabado, paway mo. Domingo, may duty ko na. Adventist ang tagya na. Sa wala kami duty. Suli ang imbes niya pawalan ng Domingo, ang iya, ang kamon, Sabado. Kapila ka mag-sulok sa isa kasi mana? Mula doon kaysa lagi kaysa simana, mula isa kung may kwarta ko. Nakakadugay nga nagasuyo. May ginagsasaga. Ano ka nakadugay? Isang sultiro ba? So sa dira nga lugar, kasuyok naman na. Sa amo na nga balay. So ikaw nag-aobra ka na. Oo, maganda yung Michael Saga. Sinupod mo nagkasuyok. Michael mo lang. Kasi kasuyok sa balay dira mismo na sa balay nga may ginbanan sa krimen. Oo. Pero ikaw sa mga poder nila, nga nagkasuyok ka? Yes. So, tinago, kitagway kami lang ni Michael Saga. Isa mo lang. Si Joel, to compare. Para sa balay niya, ma'am. Sa DNA nila balay niya, sa Garden Bill. Dino si Joel sa Garden Bill. Punta-punta dito sa may lapit sa vlog. Sinangupod ako, sir, nag-shot lang ko sa akin pagbalik ko. Wala ko kainom, sir, Sabado, sir. Gobra lang ko nga, wala ko kainom, sir, kami kainom. O gani, sila yahan, no? Ako ya, ari ko di ka para sa galingil.
Oo, kami sa baldo mo. Teka, ang obra ko ya. Obra ko na pala ni Tita Darling. Ang manunod mo din. Obra ko sa Wala labot ang tag naging usisa Action Mar, no? Pinapakita sa isang cellphone nga posible mangin ebidensya man if ever, gid man, Action Mar. ang upod niya to, ang nagtakod sang doorknob ni Tabingbing sa may sa CR. Saan ka doon natin sa pupong doorknob? Ang di mana pa, CR ka, upod sila nag-inom. Balik ka kato-kato ka siya? O, kato-katumanda. Ka... Welaw? Amo, kaya kung ano kayo si Tabingbing na kilala, hindi ko man. Sino nga? Ikaw nakita ng tao sa inopsit, sa building manamon. Ikaw, okay? Pero ano nila si Joel? Ay, utol naman. Utol nila. Ang ginatudlo ni alias Don. Ano ka matuwag nga nakita ka nga dali-dali na pa? Kaya Pila ka mo to, pila ka mo to, nasunod sa balay. Pagpatay nyo, pila ka mo. Soy, duwa lang kami sa... Duwa ka mo ka tao? Duwa ka mo, tingala ko na. Auto Jackson Mars ang mga biktima. Duwa ka mo balik nagtira. Ang patay sila, so hindi ka mag-ano ato eh. Hindi na sagot pa kasi ka. Away ko ka, patay sila. Kasi mo, bisa ano motibo ni Joel na nga pamaksyon nila yung mga utod. Tapos kasi, tapos ko, oh. Kaya ano bang motibo ni Joel, sir, na pamaksyon niya yung mga kagalingan na utod, sir? Mo, onsa, ma'am, may ano na mo, na tema na ka. Itingala ko, bako may kanaganagat mo ba na, kay ano ko mo sina, kaya ba na, para mag, ano naman sila, balik sila, close liwat. Ano, sir? Mag-close liwat sila, ano sila ni Michael man. Kasi di mo gano'n ni si Joel, ni si, sir, Michael, Tiyo, yan eh. O, Tiyo, yan na. Eh, mo kung nag-away na kumukaligan, nagsanay na mo kutsilyo. Tapos, yun na, ganyan pa po ng di. Mga pila na edad ni Joel, sir? Si ito Joel, dako na siya, ano na siya? Lumanta. Ay, dad. Magpapagay ka mo din ni Joel, sir? Ito, blog mo sa Japon. Oo. At yung sir, ano sa mo na balaan nga mo na nila kabot sa Ilocos sa Sang nagtawag si ano sa akon, si Dita Dirty. Ito muna. Kaya, minatabo. Ako, ito nagtato kayo, no? Kay Jennifer. Tapos nagtawag si Tita sa akon sa Las Vegas. Nga ako nagpatay kay sa bata. Makuha ko siya yung patay mo to. Nagtawag ko kayo, no? Oh, sobrang ka din ayun, na-action warrants ng kapulisan nga magwa lang danay kasi siya tapos naman ang inventory ng illegal nga droga then action warrant. last question lang tani sa iya kung nagapamati si Joel Espinosa dari sa Action Radio basi ko may ihambal sa bla. Sorry, good action mark. Kaya mo sa na? Yung encourage na action mark. Okay. Nga pag magwa na action mark no, sa police station kay amat-amat action din nga kakuan mo. Medyo may gamat-amat klaro mo, di ba? yes, correct action mark. Pero ikaw mismo, nakabati man action mark ang tanan naton. Ang mismo inconsistency gid man sa statement sa katon sining person of interest action mark. So, person of interest. Pero nagapanindugan gid yung pamilya nga siya gid action mark ang may kapasidad kag may kahimuan sang sining krimen pag base sa pamilya. Actually, action mar, after sila balay may may empty lot. Kag sa piyak action mar may dako ka building nga posible may mga tinawo to nga nagatrabaho nga nakaputik abi sa pamilya nga nagadagong-dago rin siya kuno action mar buwa sang Domingo. Pero hambal niya kayo na Domingo sang aga siya naglakat-aga pa. Kag pagkadugay-dugay hambal niya man Domingo naman sang hapon. Siya sa udto siya nagpuli. Pero sa liwat action marbas ibala may nagapamangkot nga ginusisa gid kaina
ang iya paggamit sa motor action mark. Kaya ang motor nga gingamit niya pakad sa DSB, amoy ning motor nga nadula man to sa balay. Kagti hanghambal ni action mark ang mga bagras niya bangod sa aksidente niya sa motor sang Biyernes Santo abe. Pero ti makita action mark may pila siya sa lawas sa likod. Kag kita mismo ni kag eye action mark nakakita do sort of camera siya. Ang pagtanaw based na yes action mark kag sa iban man di sa aton sining kapulisan. Pero ti amo to kambal anak sunod din mo ang pilas bla sang bagras sang natumba sa motor kag pilas ang iban nga paglampos or kamras action eden mo balaan na sa ulihi. Correct action mark. Kag ti amo tong ginahulat naton actually ang hambali Major Puerto nga kaina ang soko nakakuha to sang DNA sang fingerprints sa crime scene. Kag amo ni action mark ang si si alias Don. Amo man ni kuhaan man sa action mark sang fingerprints sang DNA sang swab action mark para mahibaluan kung same tao lang ang same DNA lang ang nakita dito sa crime scene. Kag ang iya man ni alias Don action mark. So far amo ni ang development ng story sang massacre action mark nga nagluntad o kung nahibaluan kay ina sa kaga because we know 2 to 3 days na ni action mark more or less natabo ko ng krimen kaya nga sa state of decomposition man ang lawas sang mga biktima action mark. So far ready sa gihapon kay after sini action mark sang inventory man sang illegal drugs may nakita dire may na-recover isa 2, 3, 4, 5, 6 ka-plastic sachet sang 5 ka-plastic sachet sang ginasuspect sa Cebu action mark. Pag wala labot, ngayon under custody siya because person of interest siya pag kuhaan siya sang mga DNA. I-charge pagid siya action mark sang RA 9165 illegal possession of illegal drugs action mark. Balon ta karon action mark ako more or less pilagid man ang na-recover ni illegal nga droga sa iya. Kasi hanggang to bala kaina sang pamilya nga mahimo gid ni action mark kag may capacity gid ang tawo nga nagagamit sang illegal nga droga. Bisan ano niya action mark deny wala ginagapati ang pamilya nga sang iyaman ginatudlo nga si Joel Espinosa nga isa sa mga utod sa mga biktima action mark kay tihang balila wala sila nagapati ang mahimo ini sang ila utod sa ila man mismo kauturan action mark. So wala ang tanan ni karon action mark kung ano pa ang dugang pagid nga development sang sining incident nga nagluntad action mark ginahulat-hulat lang ang atod man sini nga kapulisan ang dugang pa nga statement man sang aton sini sang pamilya action mark sang sining mga biktima pag kun may pagbag-o o kung pagligwat man sa statement sang aton nga person of interest nga ining si alias Don o kung si Christian Puerto action mark ginpangalan ko ina ni Sir Puerto action mark. Para karon action mark sa dugang naton nga detalye mabalik report lang kita para sigihon naton action mark ang aton sining Facebook live para sa additional nga mga development sa sining kaso action mark. Live diri sa action mark sa Police Station 8 action Idraboso una sa balita sa action sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Totok lamang diri sa DYAZ Action Radio Bacolod may sugpon ini nga balita mga ka-aksyon. Kagdugang presentation action Eden Aboso sa patrol with action tahom sa action firing line sang sining pagpisa-pisa pabangkot investigar sa ginibitar nga person of interest sa aton nga mga kapulisan sa krimen nga massacre nga nagluntad sa Gardenville Subdivision surat sa Bacolod. Ginapatihan na tabo ang krimen mga 2 tubtob 3 na ka adlaw ang nakaligad. Si alias Don o kung Christian Romero, Christian Don Sulot kung ano ang
Ya sa ngalan, medyo kadamo-damo sa ginadalang ngalan niya, puro Christian o kung alias Don. Dito siya na tulturan sang kapulisan sa barangay Bunga, Banwa, San Don Salvador Benedicto. Padayon nga nagapanindugan nga wala siya sang kahilabtanan sa krimen. Mayara siya sang ginmention isa ka persona na para sa iya amo kuno ang sa likod sang sining krimen. Depende ini sa dalagan sa investigasyon sa ato sa kapulisan. Pero sigurado nga magapakatubang sang kaso ang ining person of interest na si alias Don Bangod. May mga na-recover na mga suspected sachet sa suspected shabu sa iya. Action reports after operation temporaryong magatakop sa nasalinta na tutok yapon action firing line dugay-dugay with action Art Tayhopon. Action Boy Duran. Okay, Action Boy Duran dugay-dugay. Tutok lang ha kamo ning pinakadako nga balita nga tumayo diri sa may surad sa Bacolod. Nagasunod na Action Balita Evening Edition. Depende kung mayara ba sa sige, standby lang. Wala pa sinsa sa mga nagpadala sa ila sa mga mensahe. Ay ibang nga mga talakayan naton, way na naton marabot, magod man sa siring pagsentro naton. Tutok ta sa siring balita. Ako naman, Action na Marlon Herboya, una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio.